nagalambot sa masobra 33 bilyones pesos. Ikaduha nga tranche ng cash aid ginrelease na sa gobyerno. Sa balita international, Pope Francis madayon na ang pagbisita sa Congo kag South Sudan. Sa balita sa sports, Japan, Spain, Morocco kag Belgium abanse na sa round of 16 sang FIFA World Cup. Balita Entertainment, Christmas song ni Mariah Carey nagbalik sa top 10 sa Billboard Hot 100. Samtang sa balita espesyal, aton pa rin yung istoryahan ng mga facts angot sa ancient Egypt. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 2, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye karon sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Plano sa mga negosyante nga hinioon na ang bulig sang alkalde sa siyudad sa Bacolod kag lokal nga panguluhan sang Negros Occidental angot sa wala untat nga pagtaas sa presyo sang mga nagapanguna nga balaklon sa merkado. Sunod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kun MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, hindi na magwanta sa ilahanay lakip na sa publiko ang nagakatabo nga sitwasyon sa presyo kag panahon na nga ilaman nga hinioon ang bulig sang lokal nga mga opisyales sang gobyerno. Dugang pa ni Carbon, pagi sa talatapan sa City kag Provincial Administrator, luyag nila nga ipangabay kay Mayor Albi Benitez kag Governor Bong Lacson ang posible nga pag-convene sang Local Price Monitoring Council para sa pagdiyon sa nakaigo nga lihok angot sa amo nga problema. Ginapaabot ni COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga madamo pa ang magaparehistro sa natalana nga liwat nga pagbukas ng voter registration sa Disyembre 12, 2022. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Kanya nga ang rehistrasyon na magalawig tubtob Enero 31, 2023. Sunod kay Kanya, ginapaabot pa niya ang madamo nga magarehistro bangod madamo pa sang wala na akomodar sa nagligad nga voters registration. Sunod kay Kanya, magabukas na alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon, Lunes tubtob Sabado ang rehistrasyon. Sining nga Disyembre sa opisina lamang sa COMELEC patigayunon ang registration, magluwas sa mga presohan sa diin may nakaschedule nga mga registration para sa mga person deprived of liberty o kon PDL. Sunod pa kay Kanya sa bulan na sang Enero masunod nga tuig, mag-aumpisa ang satellite registration. Naglambot na sa 63 ang kaso sang kolera sa Negros Occidental. Kung sa Negros Occidental, sa records ng Provincial Health Office, nagapanguna diri ang siyudad Santa Talisay nga may 22, ginasundan sang Silay 21, Ibi Magalona nga may 13, Victorias 3, Cadiz 3, kag Manapla 1. Duha sa mga pasyente ang nagkalamatay na halin sa Silay kag Ibi Magalona. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, nagapabilin sa gihapon nga isa ang water sample nga nagpositibo sa cholera halin sa coastal barangay sang Ibi Magalona. Sunod pa kay Tumimbang, isa sa marason sa pagsaka sang kaso, amo ang unsanitary practices, gani kinanglan sa karon sang immediate interventions. Pila sa mga interventions ang ipresentahan ni Tumimbang, amo ang chlorination sa water sources, pag-usisa sa water line, gud masiguro nga wala sang leakage, pagkuha sa ginakonsumo nga tubig halin sa legitimate water sources, kag pag-monitor sa mga pagkaon ilabi na sa mga ambulant vendors. Magluwas ni target man sang probinsya nga mapadamo ang kabarangayan nga may zero open defecation. Sa nagligad ng Oktubre, ginpanawagan sang PHO sa mga local government units nga i-activate ang local drinking water quality monitoring committees agud mapasangkad pa ang kampanya kontra sa waterborne kag foodborne diseases. Nagsaka ang kaso sa human immunodeficiency virus sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Ini ang ginpahayag sa Provincial Health Office ug PHO kadungan sa World AIDS Day kahapon Disyembre 1, 2022. Sa datos ginapresentar sa PHO, 273 sa mga kaso nga na-record halin Enero tubtob Setyembre 2022. Sa sining nga datos, 172 ang na-record sa Negros Occidental, kaga 101 sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Arnolfo Boy Makilan, HIV and AIDS advocate, nagdamo ang kaso bangod madamo man ang nainganyo o kung may nadamo man sa nainganyo,
nga magpaidalom sa HIV testing resulta sa ginpatigayon nga HIV awareness. Dugang panimakilan kalabanan sa mga pasyente ang mga miyembro sa lesbian, gay, bisexual, transgender kon LGBT. Apang sa karon suno kay makilan ilaman ginatutukan ang mga kabataan labi na ang mangyara sa senior high school agud mapaidalom sa HIV testing. Ang World's AIDS Day ang ginakomemorar sa kada Disyembre 1 sa tuig sa diin nagahugpo ang matao sa bugos ni kalibutan agud suportahan ang mga persona nga may HIV kag dumdumo ng mga pasyente nga nagkalamatay bangod sa AIDS-related illness. I think the message that we want to send is you should test para for your protection and for your, again, you address whatever diseases that you have, most especially HIV. Early detection is the key. Amo nang gusto namon nga padala nga message. Hindi na. Wala pa sang may nabaton ang DILG Bacolod sang opisyal nga mando halin sa Office of the Ombudsman angot sa dismissal ni Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangub. Sa interview sa Aksyon firing line ginbahing ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag, damlag lang nagpadulong sa ila opisina ang complainant kag ginpakita sa iya ang kopya sang desisyon apang ginklaro sini nga hindi niya ini makabig nga opisyal. Ginklaro ni Madayag ang pagserbis sang mando ang posible ipaagi sa alkalde sang Bacolod ukon sa DILG kag sa tion nga mabaton iya ini nga ipatuban. Sa karon wala pa nibaluan kung ano ang kabangdanan sang dismissal sang punong barangay. Ginumpisa na sa Philippine Statistics Authority o kon PSA ang pagpanagtag sa ilagin na pang-print nga Electric Philippine ID o kon e-Phil ID. Sudo kay Luis Gonzalez, Chief Statistical Officer sa PSA, yara sa 84,000 ka mga ID sa ilan na print kag 20,000 ang napanghatag diri sa probinsya. Ginklaro ni Gonzalez nga ang e-Phil ID ang mahimo na magamit kag hindi makabig nga temporary ID. Bawod ini ang may kaangay man nga features ng national ID o galing ang kinalain sa papel lang naka-imprinta kag kinahanglan lang nga ipa-laminate sang makabaton. Ginpahayag man ni Gonzales nga nakabaton sang e-Phil ID ang mahimo sa gyapon makabaton sang national ID nga naka-imprinta gamit ang PVC material o galing wala sila sang ideya kung saan pa ini maabot gikan sa central office. Gininganyo man ni Gonzales ang mapumuluyo nga magkadto sa mga registration centers kaga PSA dalon lang ila transaction slip agod may baluan kun yara na sa ila system agod ma-print ang ila nga e-Phil ID. Samtang yara na sa 2.5 milyones sa masobra 3 milyones ka populasyon sa Negros Occidental ang nakaparehistro na sa national ID. Distribution na sa e-Phil ID nga na-print namon. So kay bali ang tanan nga mga wala pa naka-receive sang actual nga ID, ina-issuehan namon subong sang e-Phil ID nang daw printable ID lang siya pero di same ang yang di same ang yang function. Ang equivalent naman siya sa permanent ID galing amo lang na siya printable lang sa papel lang sa ipa-print namon. Kabahin sa pagpahayag ni PSA Chief Statistical Officer Luis Gonzalez. Sa ibang banaton nga balita lokal, liwat nga nagpatigayon sang clearing operation ng Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw dira sa may Lopez Saina Street kag iban pa nga magdalanon sa palibot sang syudad kahapon nga adlaw Huwebes. Suno kay Bitaw Head Major Junji Liba, may pagginutok na naman sa dalagan sang trapiko sa lugar matapos ginokupar sang tricycle, e-trike kag masalakyan nga illegal nga nagaparking sa ginawanan man nila sadto nga lugar sa nga Sanibuluan, ginlaksa man sa mga furniture shop. Duwa pa ni Liba, magluwas sa illegal parking nga problema, nagpatigaan man sang operasyon ng iya mga personnel batok sa kolorum nga mga tricycle kag mga nagabiyahe nga e-trike. Dugang pa ni Liba, ang tanan nga tricycle kag e-trike nga ila na intercept sa operasyon ang gindala na kag gin-impound sa Bitaw office. Nagpaanumdom ang DILG Bacolod sa mga barangay official nga wala naguntat ang road clearing operations kay dapat ining ang mapadayon. Sa interview sa Action firing line, ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag, wala pa sa bag-o nga guidelines sa ginpapanaog ang gobyerno nasyonal pero may mga ordinansa ang LGU kon barangay angot diri para masustiner ang programa. Suno kay Madayag ang ginahimong road clearing operations ang Bitaw nga kalabanan sa mga illegal parking nga salakyan ang naga-supplement man sa sining nga programa. Dugang pa ni Madayag kada bulan nagapangayo sila sa accomplishment report tubtob nga ma-perfect ang pagpatuman sa road clearing operations. Naobserbahan man ni Madayag nga nagbalik ang mga illegal structures nga sadto nahawanan na. Samtang aprobado na ang implementation plan Ligtas Kapaskuhan 2022 sang Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay Dokpo spokesperson Police Lieutenant Judeces Catalogo,
gin-adapt sang NOCPO ang guidelines gikan sa national headquarters kag gintun-an man ang pila ka mabagay ang kinahanglan ipatuman sa probinsya. Magasugod ang implementasyon sang O-Plan para sa Pasko sa Disyembre 16. Suno kay katalogo, ang full implementation ang idungan sa unang adlaw sang simbang gabi kay magatapos sa Enero 7 tuig 2023. Sa karon nagapadayon ang command conference sang NOCPO agud maplansa ang preparasyon sa ipatuman nga security measures. Pati gayon noon sa maabot nga Domingo nga adlaw Disyembre 4 ang Christmas Festival of Lights nga pangunahan sa STI West Negros University. Ang ining aktibidad ang nagbalik matapos ang 2 ka tuig nga pandemya. Ining aktibidad ang base man sa ordinansa nga sadto gin-author ni Councilor M. Ang kag sang ulihi ginamiyandahan ni Councilor Jason Villarosa. Sa interview sa Aksyon Reports Afternoon Edition ginpahayag ni Mark Molina, Executive Vice President sang STI WNU, magaumpisa ang aktibidad las 5:30 sang hapon pagi sa isa ka parade halin sa Dalan Ramos magaliko sa tuong nga Dalan Rizal tubtob makalabot sa Bacolod Public Plaza. Sino kay Molina, lauman sa publiko ang performances sa 7 ka team sa plaza. Makita na nagkalain-lain ang Christmas lanterns, drum and bugle kag iban pa. Pati gayon man ang ceremonial switch on ceremonies in Christmas Village kag decoration sa plaza sa amuman nga adlaw. Lacson Street starting sa Ramos. Okay. Madiretso ang parada sa Rizal Street. Maliko sa Tuo, pakadto sa Bacolod Public Plaza, kung sa diin mag-assemble ang nagkalain-lain ng mga participants ng parade. Kabahin sa pagpahayag ni STI WNU Executive Vice President Mark Molina. Samtang sa duga pa naton nga mga balita lokal o kung nang aton 13th month pay sa pension sang SSS kag GSIS nagalambot sa masobra 33 bilyones pesos. Samtang ikaduha nga tranche sang cash aid ginrelease na sang gobyerno. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, akong Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila malaw, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sige. Di na tong ako, hindi na pangita man. Sinogid ginapangita mo, aw. Ari na siya. O, sige. Welcome mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton dira nga mga drivers. Good morning dira sa inyo. Mga vendors. Bang aga, no? Sino nang sa likod mo? No. Good morning dira kay Dennis Nuestro. Alex Untesa, Ragyapon Gag-ana Sinoro. Rochelle Evangelista, Happy Friday man sa imo. Kay Mareco Teresa Lina Kayaw, Kapariko Gilbert Kayaw dira, good morning man. Kay classmate ko Edwin Escopel, Raymar Beranyo Lingoste, good morning, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kag happy birthday gali kay Miss Mary Grace Bandoquillo Alave. Birthday niya ni karon nga adlaw mo. Happy birthday! Happy birthday! Kung may mga birthday ba ng iban, mga message sa akon kay ipag-greet niya. Pero yung birthday, way isang message nga i-greet siya. Sige lang. No, yeah, siguro. I-greet na sa karon on air karon. Kay Mary Grace Bandoquillo Alave, teacher ni siya. Sa kay Donald Kabasag, monitor lang kami samtang kapangapi upod kay Mrs. Oy, Judy sige. Desandra Bulior Magallanes, ay classmate. Good morning man sa imo dira sa may Bago City. Kag kay kumari ko na Virgil Ligaspi Coloso, good morning. Erla Vega, kag Sol Lama Barnacha sa Wadikha, Bacolod. Happy weekend, kag thanks God it's Friday. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning man. Kag sige, si classmate Edwin no amo to ginang condolence kuman bala pamilya ni Chay Sally Sancho Blasan Bago City. Kay balokang iyan nga mga kabataan ang duwa classmate ko gid mo. Tapos kilala ko tanan niya mga kabataan. Jing. Si Ma'am Vanessa Mayo is again ara sa party bus. Mayo ni si Ma'am Vanya kada katawahay lang no. Party lang ni sa permis si Ma'am Vanya. Pero ti reward mo na sa imo self bala. Yes. Sa pagtrabaho mo, ti reward mo na inang mga mo nga bagay. Mo na kamo ikaw sundor sila kapala reward gani si imo nga self pa no. Why not? Kita mo tag 5 times ang imo nga. Yes, because that's how you should love yourself. Because before you can love anybody, you should love yourself first. Okay, good. Marcia Rumbines Junio, good morning mga sa imong classmate. Damo sang classmate ko di blaya nga ari diga pamati sa aton mo no. Ay, bongga. Gina support din nila ang ila classmate. Sa akon nga mga classmate na sa college bala sang San Agustin, Colegio San Agustin, makita na naman kami buwas nga imbitar sila nga mag get together kuno kami lingko kundinta si Manong Senior Citizen na dito. Pero sige. Okay, stand by na sa aton nga mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, Philippine Standard Time, las 7:20. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, magalambot sa kabugusan nga 33 bilyones pesos ang ipagawa sang Government Service Insurance System kung GSIS kag Social Security System kung SSS nga 13th month kag Christmas pensions. Naibaluan nga 29.74 bilyones pesos sa GSIS samtang 3.35 bilyones pesos naman sa SSS. Ang unang batch sang 3.36 milyones ka pensioners ang SSS ang makabaton sang 13th month pay o kung 13th month pension karon nga semana kag ang masunod nga batch naman sa Disyembre 4. Sunod kay SSS President kag Chief Executive Officer Michael Regino ang kantidad ang katumbas ang bunanan nga pensyon sang ila pensioners. Samtang gitpag ni GSIS President kay General Manager Wick Veloso nga ang mabato naman sa ila pensioners ang katumbas ang bunanan nga pensyon tubtub 10,000 pesos. Batag ni Veloso, ang mga nagretiro sang 2018 tubtub sa karon nga tuig nga ginkuha ang 18th month cash payment sa ila basic monthly pension ang makabaton sang cash gift matapos ako makaligad ang 5 ka tuig. Natala na kay release ang gobyerno ay katatlong at tranche sa cash aid program para sa pigado balor 5.2 bilyones pesos. Sunod kay Social Welfare Undersecretary Edo Punay, target nila nga ma-release ang pondo sa madali nga panahon bawon ini ang ipaagi sa cash card sang mga benepisyaryo. Ang DBM ang mag-release sang 5.2 bilyones pesos para pondohan ang isa ka bulan nga requirements ang targeted cash transfer program sang DSWD. Ginapaabot nga 9.8 milyones ka mga tawo ang makabenepisyo. Sa idalom sang programa magahatag sang 500 pesos nga bulanan nga subsidy sa pigado nga mga pamilya sa sulod sang 6 ka bulan para mapaganhagan ang impact sa pagsaka sang presyo sa nga gatong kay iban pa nga balaklon. Una nga gin-release ang DBM ang 10.33 bilyones pesos nga naga-cover sang 2 ka bulan nga cash transfer para sa 10 milyones ka mga beneficiaries. Ginkompirmar sa Philippine Institute for Development Studies nga 36.9% sa mga senior citizens ang wala pa nakabaton sang pensyon halin sang 2020. Apang mas manubo ina ikumparar sa 78.9% sa mga senior citizens nga nagaedad 60 anyos pasaka nga wala nakabaton sang pensyon sa tong 2011. Sunod sa Philippine Institute for Development Studies, bangod sa pagpasangkad sang Social Pension Program, makabaton ang mga indigent senior citizens sang 500 pesos kada bulan gikan sa Department of Social Welfare and Development. Ginatutukan naman sa Kongreso ang posibleng pag-upgrade sa pension program sa 5 bilyones pesos nga pondo gikan sa 2023 proposed national budget. Samtang may pila ka mga mamalidha ang luyag matagan sang pensyon ang tanan nga senior citizens apang ginadebatehan pa bangod sa kinanglanon nga pondo. Nagpaandam ang Land Transportation Office o LTO sa mga accredited doctors kay medical clinics nga balbado sa no-show modus nga pag-issue sa medical certificate. Sunod kay LTO Chief Jose Arturo Tugade, posible nga masuspend o kung mapasira ang mga klinik nga naghahatag ng medical certificate nga wala sang physical examination. Ginehemplo nito gadi ang 6 ka adlaw nga suspension kag pagpasira sang K-Shine Medical Clinic sa Bacolod City bangod sa pag-issue sang 186 ka medical certificate sa sulod sang 1 ka adlaw. Para kay Tugade hindi mapatihan ang tuman kadamo nga na-issue nga medical certificate pero nagpatag ang clinic nga madamo ang nabato nila nga kliyente sa 1 ka adlaw. Sinabaluan ang pagpaidalom sa physical exam ang kabahin sa proseso sa pagkuha sa driver's license. Kalabanan sa mga Pilipino ang nagasalig ka nagakomporme sa mga ginahimo nanday Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice Presidente Sara Duterte. Mayara lamang 4% ang hindi believe sa kay Presidente Marcos Jr. kag Duterte, samtang 10% ang undecided. Nakuha ni Presidente Marcos Jr. ang pinakamataas nga trust rating sa Mindanao nga sa 92%, kag ang pinakamanubo iya nakuha sa Metro Manila nga may 82%. Tama naman kataas nga 98% ang trust rating kay Duterte sa Mindanao, kag pinakamanubo naman sa Balance Luzon nga may 81%.
Ang ila performance ratings ang 78% para sa presidente kag 80% sa vice presidente. Ginpatigayon ng survey halin Oktubre 23 tubtob 27 kag ini ang mayara sang 1,200 ka adult respondents. Kontento si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa performance sa mga officer in charge sa Department of Health at Department of National Defense. Ginpamangkot sa media si Marcos sa update sa appointment sa mga pamuno sa pila ka ahensya sa gobyerno, lakip na ang DOH kag DND. Sa karon si Undersecretary Maria Rosario Verriere ang nagaserbe nga OIC sa DOH, samtang si Jose Faustino Jr. naman ang OIC sa DND. Suno kay Marcos, wala pa sila sa ma-nominate sa DOH pero maayo ang trabaho ni Verriere. Dugang pa ni Marcos sa bahin sa DND nalipay ni karon sa sitwasyon kag ini nga mga butang ang ginatun-an sa kada katapusan sang tuig. Si Marcos nga nagapungko bilang agriculture chief ang nagpahayag nga may pila ka butang nga luyag sini nga malambot antes magbiya sa departamento. Ginpagwa naman sa CIDG ang composite sketches sang duha ka masuspek sa pagkadula sang manugbulang sa Laguna. Una nga nakuha sa CIDG ang video sa cellphone sa di nakita ang duha ka mga ginasuspetsuhan pulis kag ang missing nga manugbulang sa guwasang bulangan sa Santa Cruz ang Abril 28 tuig 2021. Gibahag ni CIDG Chief of Police Brigadier General Ronald Lee, makita sa video nga ang manugbulang ang nakaposas. Ang lalaki nga nakaposas ang positibo ang ginkilala sang iyang asawa kag utod nga si Michael Bautista, isa sa 34 ka missing nga manugbulang. Sunod sa CIDG, may lead na ang mga investigador sa identity sa duha ka mga lalaki sa video nga karon gina-enhance ang PNP Anti-Cybercrime Group. Ginapreparar na karon ang kaso kriminal batok sa mga suspek nga iga-file sa DOJ. Nagtukod sa Technical Working Group o kon TWG ang House Committee on Information and Communication Technology nga mo mag-consolidate kag magtukod sa hagna para sa Faster Internet Service Act sa pungsod. Suno kay House Panel Chair na Navotas City Representative Toby Chanco nga ang Technical Working Group ang pangunahan nila Union Representative Francisco Pablo Ortega. Ginmandoan ang TWG nga magtukod sa substitute bill para sa hagna nga Faster Internet Services Act gikan sa ginfile nga House Bills number 661, 1854, 2355, 2567, 3711, 5307 kag 5449. Ginpahag ni Chanco tuyo sa nasambit nga hagna nga maghatag sang minimum standards para sa internet services sa pungsod. Magluwas sa paghatag sang maayong nga serbisyo tuyo man sang hagna nga masiguro nga affordable ang internet service. Sunod naman kay Roderick Escolango, Project Manager of the Free Wi-Fi sang Department of Information and Communications Technology, nga sa karon mayaran sang 4,456 ka hotspot Wi-Fi access points nga nagahatag sang free connection sa naglain-laing bahin sang pungsod. Samtang ginbuksan sang Globe ang masobra 600 ka TM Bayan Fiber Wi-Fi hubs hasta katapusan sang katapusan sa Oktubre para matagan solusyon ang nagadako nga pagkinanglan para sa connectivity sa bugos nga pungsod. Ang TM Bayan Fiber ang pioneering prepaid fiber offer sang Globe. Sa din ang among milestone ang 2 ka bulan lang matapos ginlansar ang serbisyo para madamo nga Filipino malambot sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Partikular ini nga nagaserbisyo sa mga kabataan, naghatag sa mabaskog kag masaligan nga connectivity. Padayon man ginapasangkad sang Globe ang TM Bayan Hub sini sa pagkuha sa mas madamo nga local retailers para magserbi nga connectivity partners, kagkadungan sini ang mahatagan sila sang bag-o nga palangitanan. Ginlansar sang Globe ang unang prepaid community fiber sini sa National Capital Region, Luzon, kalakip ang Bulacan, Pampanga, Cavite kag Laguna, Visayas, partikular sa Cebu kag Tacloban kag Mindanao, kalakip ang Davao del Norte, Davao del Sur kag Zamboanga. Ginapaabot na sa Philippine Ports Authority nga mayara sang delay sa mga airport karon nga holiday season pero nagpasiguro sa publiko nga wala sang congestion sa mga ports sa pungsod. Sa public briefing ginpahag ni PPA spokesperson Eunice Samonte mayara sang gamay nga delay sa mga international ports kangay sa natabo sa Los Angeles kag China ports. Sa record sang PPA ang ports sang pungsod ang may yard utilization rate nga 84.94% nga nagabot silingon nga may nagakaigo nga space kag wala sang backlog sa mga ports. Ginpahayag sa opisyal nga mabalikbayan boxes ang nagaabot sang 1 ka semana tubtob 2 ka bulan. Subong Disyembre igalansar sa nga PPA ang monitoring system para sa cargo kag balikbayan boxes. Wala naman ginapaabot ang pagsaka sa nga taripa sa mga ports subong nga tubtob sa tuig 2023.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:29. Ang ato nga pangunang balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily... Sige. Morning da kay Imelda Medra Galejo. Morning sa imo, Melds. Melds. Morning. Sige, kagawad imbong Jukampo, mang agad na sa inyo, sa kapihan ni Chona. Pudra kay Kap Vito. Morning na sa inyo. Si kagawad Taba Pilieho da. Morning man, sa pamilya, dira, bla, ni mga espilita da sa Maaw. Good morning na sa inyo, Baby Gregorio Yulo kag si Beyond D. Beyond sakto ne. Blondie. Sabad ba? Beyond D. Blondie. Good morning kuno. Halin sa Lagasan, Bago City. Ang amo ning ako niya balay na mo na sa barangay Lagasan mo. Sa Lagasan. Blondie man Blondie. Good morning na kay Blondie. Anda Sunday kabe. Dahil lang kay gahang akong phone. Rebecca. Tolosa. Ano ni? Lisuna. Ang mata, gahang akong phone. Dahil lang sige lang, Rebecca Tolosa Lisuna. Kaya, migo ta dawan Bol Gallo sa may Las Vegas, Nevada. Kag Madam Alma Alves Gallo. No? Good morning. Morning liwat kay Phil Alonsagay. Ari na si Miss Georgia Gargasiran. First Friday morning. First Friday, First Friday man subong. Yes. First Friday. Basta ako First Friday, damo niya sa mga iban nga mga mga kwan ba nagapanata bla kon First Friday May simba. ginalaktan-laktan sila. May ginalaktan sila, like for instance sa Bito, sa Sagay, Destalisay na. Manuel Moratilla, morning man sa imo. Asi mo dabe, kaya daw na dula na di ako, no? Kay Juliet Cabrestante, good morning man. Kag sa, wala na, next. Stella Maricelis, morning dra sa imo sa Bago City. Kag, okay, sige, standby na kita sa aton nga balita, akong dugang nga mga balita.
Kag sa detalye, Balita International, magabisita si Pope Francis sa Democratic Republic of Congo kag South Sudan sa masunod nga tuig. Anasambi ka pagbisita ang ginkanselar sining nga tuig matapos makabatsyag sang pagpalalakit sa tuhod ang Santo Papa. Sulod sa Vatican, patigayonon sang 85 anyos sa Santo Papa ang pagbisita sa Congo. Halin Enero 31 tubtub Pebrero 3 sa diin makaupod sini si Archbishop Justin Welby sang Canterbury kag Ian Greenshields ang moderator sa General Assembly of the Church of Scotland. Matapos sini, magdiretso ang Santo Papa sa South Sudan, halin Pebrero 3 tubtub 5. Ini na ikalima ka beses nga pagbisita sa Santo Papa sa African continent, halin sa nagpungko sa pwesto. Ang pagbisita sa Santo Papa, amoy ka-40 na nga pagbisita sa iban nga pungsod. Sa atong balita sa negosyo, may dugang naman nga kalbaryo sa mga konsumidor karon nga Pasko. Magasaka naman ang presyo sang liquefied petroleum gas kung nagsaka nini umpisa kahapon nga adlaw Huwebes. Sa advisory sang Petron Corporation, may pagsaka ng 2.25 kada kilo sa ila LPG o kung cooking gas, samtang 1.26 naman kada litro sa auto LPG. Ang presyo naman sa Sulain LPG ay saka sang 2 pesos kag 27 sentimos kada kilo. Una ang ipahag sa Department of Energy ang pagsaka sa presyo ng LPG tungod sa pagsaka sa kinanglanon sa bilog nga kalibutan, partikular na sa mga lugar nga nag-eksperyensya sang tuman nga katugnaw. Sa tinikdan nga bulan, 3 pesos kag 50 sentimos kada kilo ang ginsaka sa cooking gas kag 1.95 naman sa kada kilo sang auto LPG. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 9 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 21 sentimos, samtang ang Singapore dollar 41 pesos kag 63 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagbalik na naman sa top 10 sang Billboard Hot 100 chart ang kanta ni Mariah Carey nga All I Want for Christmas. Kag yara sa Wala sang All I Want for Christmas is You. Yes, correct. Diba sikat na siya kada Action Boy mag December. Amo na daw magigyapon dati si Mariah Carey kada December. May perform ko na guro sa kay Mariah Carey guro nga ko na. Sa iya All I Want for Christmas is You. Mumog na yun. Kalahin. So, pero kay kon ba kay Bruno Mars bla na nga nang sa mga proposal nga kanta na bla ka ba kita na? Nang Marry Me. Marry Me Muna? Oo. Ano nang sugpo na? Amuta, hindi ko aling kakuan. Basta may kita ko nag-amo man ako. Agamaw mo na. Tudlo man bla. So, yara ni Action Boy sa ikalima nga pwesto. Pero sa gyapon ng una, si of course Taylor Swift sa iya kanta nga Anti-Hero. So, kalakip man sa yara sa chart. May Anti-Hero nga kanta? Oo, pero hindi na nalipat yan sa ang tono. Anti-Hero. Hindi mo na mo. Hero lang na siya. Hero lang na siya. Ari antay gini siya. Oo. Pasiyo nga. If you look inside your heart. Kasi mo naman yun niya. You don't have to be afraid. Anti-hero. Kalain. So, nalakip man Action Boy sa sa charts ang top 100 Billboard. Ining Rockin' Around the Christmas Tree. Familiar ka na eh? Amo ni gurong Rockin' Around the Christmas Tree. Amo ni guro ay. No? Okay. Agree ka? Oo. Iwa bla? Agree ko kay may glastuhan naman gintek sa akin. Kaga. Nga naman ko. Pasok man Action Boy, number 6 man ang Jingle Bell Rock ni Bobby Helms. Jingle bell, jingle bell rock. Naman na. Correct. So, Anong favorite Christmas song mo? Actually, ha? I think amo na ako ng Jingle Bell Rock. Amo na sang biglang the Jingle Bell Rock. It's the right time, it's the right time. Kasaba. So, ako na Action Boy, congratulations sa ilang nasulod sa Pero actually, namiyan ko ang kuha na, I'll Be Home for Christmas. Muna, Be Home for Christmas. Sige. Balita sa sports.
Nagpanguna sa Group E ang Japan sa ginpierde ang Spain sa score nga 2-1 sa nagaparan karon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Bangod sini abanse ng Japan sa knockout stage kag ila atubangon ang Croatia sa Lunes sa round of 16. Bisan na pierde naman ang Spain sa Japan abanse gyapon ini sa knockout stage pagkatapos nga ikadua ini sa ranking. Pag-enkwentron sa Spain ang Morocco sa Martes. Sa ibang pangampang, bisa nagdaog ang Germany sa Costa Rica sa Group E sa score nga 4-2. Napaslawan gyapon sila makaabanse sa knockout stage. Ginpierde naman sa Morocco ang Canada sa score nga 2-1 para makaabanse man sa knockout stage samtang wala naman sang score ang hampang sa tunga sang Croatia kag Belgium sa Group F. Bisan wala sang score, abanse gyapon ng Belgium sa knockout stage. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Ang aton balita espesyal, bantayan mga ka-aksyon sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan yung gidman ang result na Morning edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:43. Balita Espesyal! Alright! Action boy! Energy, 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 and energy! Friday. Very Friday! Very So, Friday. dapat do ka, ano lang, matsaktuhan lang. Matsaktuhan sa nga pang Saturday. Ah. In preparation for Saturday. Wala. Oo, muna sa nga mga kaya ang Saturday, pa-relax-relax na sa Sunday mo. Pa-relax-relax sa mga wala obra. Sa mga obra. Tingin Kita tayo. yati, sige lang kita gyapon. Padayon Padayon lang. ng gyapon. No? Correct. Happy birthday dira kay Mary Grace Bandokilio Alave. No? Karon nga love birthday niya. Happy birthday! Happy birthday, Mary Grace. Ma'am, Mary Grace Bandokilio Alave. Dira sa may barang Panokoy. No? Akoy. Morning man dira kay Kagawad Ulay Abalahon. Gawad, morning Simo. Pasko ako la pa. Hindi na putos pa ni Kagawa. Putos pa. Huwag nang nalaputson. Bakal ka pa imo putos ya. Ano na, Christmas party nga, putsan mo pa, Christmas exchange gift. Ate, si butas palad mong lugaw da. Ito mong lugaw yata. Hindi na mabutson. Morning banda kay Galay. Attorney Alan Galunan sa Barangay Maaw, kag kay Pearl Galunan. Alam mo, gitsi mo yan sa mga kilala. Mga kilala. Especially sa Bago City. Mga classmates, mga office mates, ko sa formerly mga office mates ko, mga acquaintances. Acquaintances. Marcy Rombide Sunio, morning man. Jocelyn Song Comedia. Nonito Novero, kapod kay Mrs. siya sa Grandville 1, Mansalingan. Miss Jenny Sulgon, good morning man. Ate Kay. Kag Action Boy, happy birthday kay Ma'am Betty Lau sa Binalbagan. Yes, Ma'am Betty, happy birthday. Ang pagpanamyaw halin kay Action Eric Magbanwa. Yes. Leonilo, Diploma Leonilo. Ay, nanangin sulit ng ngalan niya. Kabongga. Good morning. Guwapa, upod mo ba? Thank you, Gil Ako Leonilo, pa. Diploma Leonilo. Ako na lang masabat nga. Ako pa, imbis ikaw magsabat, no? Kalay. Ako pa. Sige. Handsome nila. Yeah. So, dili na to sa ato nga balita, special Action Boy. Ato na ning padayunon, no? Okay. So, ining mga facts nahanungod sa ancient Egypt, bala Action Boy. Nan. Kung Ancient. madumduma- Hindi subong Egypt, ha? Oo. Ancient. Ang sang Ancient. una pang Egypt. Yes. Kag kung madumduma mo sa action asang kagapon istoryahan tag na preserve ng body through Mummification. Mummification. Mami kay para nagapati sila nga kuno nga ang ila soul maga-live forever. So kung i-unwrap mo na galibla ko na Action Boy ang mami na bala Buksan. ko no. Wrap daw gift ba? Kasi may kakasal Gano ko. ka da? Ga-unwrapping ko Sang ano? Sang mami. Ang ilan na bandage yung ginagamit bala? Bandage. Oo. Kaya na ako ng Bandage na? Oo, alam ano ba? Oh. Ay, ala, very dami ako kay may Gcash nga nagsulod. Salamat. Sure kung sino man to nag-send, thank you so much. Ilawag na number mo bla para mo mag-send. Ilawag tarang dason ko lapit ng Pasko agad. Okay? So, Action Boy, kung ikakasum na bla ko no how ang bandage ang ginagamit sa mami. Action Boy, gilabot siya gali up to 1.86 kilometers. Wow. Sa isa lang katawo. Duway lang yung tsakto, 2 kilometro. Yan, di kinimutang nila 86 para Labag li, no? Oo, labag li. Imagine mo na isang kilometro ang Pila guro bandage. ka sampaw-sampaw na mag-bandage na, no? Grabe. Pwede ang ilang ano dira. Kaya para mag-live siguro forever. Mamangkot ko da, sino nagtakos? Ha? Sino Sila nagtakos? man yung mga ancient. Mga ancient, mga Egyptian? Oo, kamudlay maguro ako ng mga purma na matakos. So sila na. Okay? So next Action Boy, Egyptian men and women ga sok-sok ida make-up. They wore makeup gid Action Boy. Kaya nagapati sila nga protect na siya sa sun. Usually, kita mo mga guyan na do ka kwan na do ga glow na do ga glitter. Ano something mo na no? glittery ang ilang guyanan. Kaya mo na Action Boy magapati sila nga maprotektahan ang ilang skin. Okay? Si Cleopatra, Egyptian to. Oo, Egyptian na si Cleopatra. Nag si Anthony. Sino si Anthony? Damo mo nang iyang boyfriend. Ambutan, di ko... Di lang may ano, ganing Anthony and Cleopatra. Cleopatra lang ako niya familiar. Si Anthony Jones lang uros.
Kasi si Antonia Milarin. Ako yung kilala. Okay? So, Mami M sa Riglio. si Mami M. Hi, Mami M. Morning da. Morning. So, ang Action Boy, kag usually, Action Boy, ginasuksok nila colors ang makeup, green and black. Namo na ila to. Anong may rason? Kaya, wala man rason, pero ang green ako na Action Boy was made from copper, tapos ang black was made from lead. Ito yung lead, diba, ginadulian na actually subong sa mga makeup. Why na. Kaya gapakos na siya sa imo skin, makaguba sa imo skin. Abi ko gindilian ang LED na kay para kay daw tsura mo do Egyptian ka. Ayaw na. Hindi Ay, LED na gali. Abi ko LED. LED na gali. Bago na gali, spelling every lead. Bago na. Tapos yung lead pro mas LED. LED siya gali. So, next Action Boy. Yun naman, pawalaan ko lang gani. Sila pala. Para at least kabalo sila. Diba? Ang lead yan, nagapamuno. Ang lead na saya. So, okay. So, next Action Boy, Egyptians invented kung Action Boy a lot of things today. Sila na nag-invent sang medicines, sang musical instrument, paper, pens, locks, keys, cosmetics, kag even toothpaste, Action Boy. Kung Egyptian lang, lagi na aton. Asin lang gid guro gyapon ang aton nga na dire. Bunga pwede man. Pero perte kasi, ano? Bunga, bla kita ka bunga. Hindi kita mama, bla. Ti, igamito man na iyas toothpaste, kabaho man sinaman. Hindi, ang kuha nang iyan ang husk. Mo nang toothbrush na yan, hindi na toothpaste. Gali na. Init ko, Paingit ko. Hindi para sa tito man. Toothbrush na karoon niya? Toothbrush gali na yan. So, kasi ako kung mama, gayilo, pagkinaganit. Ang lula ko sunod daw mo nang pang toothbrush mo. Ang mama bla. Gali ka. Hindi makakuha na siya, mama na siya. Ang bunga, ang lisos na daw ingrediente na sa mama mo. Buyo, kag nano pa na nagapula na. Tayubong, meron pa na tayubong. Oo, may tayubong pa na. May dason daw, may pula pa na. Tapos na ang mama, tapos yung mama na ang hasang bunga mo nang scrub na siya. Na sa ilang teeth. Katinlo man. Bongga. Mayroon. Katinlo man. Mas mo na wishlist mo. Wishlist. Kalain ba? So, next Action Boy, cats were very special dito sa ancient Egypt. So kung yan nila yung mga cats. Kaya gina-consider na nila as sacred Action Boy. Kay man, siling nila, it would bring ko no good luck sa pagpangabuhi. Kita mo magagawa ng gusto yung istorya bla nga ang kung sugata ka, makaipit ka kuring, do bad luck, do na. Patsaga kung imos lakyan, nakaipit na kuring. Feeling ko man. O basta may kuring sa dalong? May kuring sa dalong, paano? Ang yan daw kaduha na yan. Amagin na siyang life Action Boy na parang buhay. Tungod sa kuring na natin. Oo. So, pumakot nung papa mo, dahil nang slakyan, di ka mo na. Pasa kuring na pa. Wala ka lang si Mush. Magigang, may Egyptians, ganyan ka pamati yung busi mo. Pinano mo kuring nila. So, next Action Boy, may sang masobra 2,000 ka mga ancient Egyptian gods and goddesses na sila Action Boy. Gina-worship, gina nila. Yan. May ara nga Egyptian, may, Egyptian, wala yung magali. Lain galing Egyptian, lain man yung Greek, lain man yung Roman. Yes. Ang Egyptian, guro yan, sino ng mga gods nila man. Why na daan mo butang? Ang mga kakadamo gods sa Egyptian. May example Action Boy, isa sa ilang deities na di ba tawag? Deities. Si Osiris. God of Beauty. The King of the Living. King of the Living, Osiris. Kung sa Greek na niya, si Zeus. Sa Greek. Kung sa Roman niya, si Jupiter. So, next Action Boy, si Thoth. Si Thoth naman niya. Sina? Thoth. God of knowledge and wisdom. Okay. Kag si Ra naman niya, God of the sun and radiance. Sa Roman niya, Mercury. Sa Greek na, I think the Mercury man. Sila. So in fairness, no, do halos kada bilog, everything, meron sila sang do ka gods of ano na. May God sila for everything. May God of love. Sinong God of love nila? Wala din nakabutang Tatlo lang ganyan. Kay sa Greek ya, Venus. Sa kwan niya si Aphrodite. Sige. So amo nang ara sa kita ko na amo nang ara sa ruins. Ano nang sa ruins? May Aphrodite na kwan na sa goddess of love. So, may
Star pa ba? Okay. Mm. Ang Action Boy, nagagamit sila gali isang 700 ka mga tawag nga hieroglyphs. Doon mo na ilang nga alphabet, Action Boy. Imagine, 700 ka bilog. 700? Oo. Grabe Their alphabet was formed hieroglyphs. So, it had over 700 of them. Grabe ba? No? Itong pila lang ka ng alphabet ya? 26? 27, guro. 27? Oo. Kami dalang inye? Base daw 20, pila nga ito sa mga mistrada. Hindi ko nang dabi. Hindi ko nang dabi, pila ka bilog alphabet. Kasi una ito 26, no? 26 eh. Ang Thailand, yan ito, sobra 300. Ito yung Egypt, yung 700. 700 pag idyang ilaya. Pero iti nga mga kuana, no? Ano panawag sila ni alphabets, no? Pero grabe ang kuan, grabe ang anong panawag sila ni influence ang Egyptian culture or something muna sa bilog nga kalibutan. Grabe. Yes, of course. Kaya ko na sa imo, there was once a time ang Egyptian amo ang force amo nang pinaka kung sa pa sa mga powerful bala nga mga countries bala ho. So mga mga Amerikana, mga muna na ya. Sa una ya Egypt. Isa na sa pinaka powerful nga mga nation. Kita mo kadamo sila sang dagani, mga tahom, mga bala? Lugar. Lugar. Mga kuano, mga pyramids, mga muna. Pyramid. Pumili ka na sa pyramid ka kanta? Away. Sige, karon tanang istorya. Ang nabalaan ko lang nga pyramid, scam lang. Pyramids. Action Boy. Pyramiding scam lang. Okay, sige. So mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!